Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kasunod sa dinig lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Mayo gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagparamati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 18 minutos, karon nga adlaw Miyerkules, Petsa 22. Sa Miyerkules na mga edisyon sa inyong sininga palatutunan sa kinandang liwat naman naton nga manging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa atong sininga news team. Sa liwat na Manila, sininga pagdulong sa pinakaulihi naman labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sinika polisan sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Of course, ang aton sininga patrol 3 na bala patrol liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat nga himulsuham, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sa Miyerkules nga edisyon, ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si aksyon din na boso nga mag-responder, back to back sa aton nga piloto aksyon, Nani Kirao. Ang aton mga pagtutok sa COVID-19 sa mga balita nasyonal kag international, monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod. Builog nato na puwersa ni Aksyon ang Dipensor. Of course, opdal magita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa atong sining nga IT expert, Aksyon JM Baikin.
Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa nabilin sa kaoras, 15 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan sa Miyerkules nga edisyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang unang kabayan sa ato sa pagpangalagad, ginadurong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred Spure Mangostin T. Nakahibala wala kamong ang Dr. Alfred Spure Mangostin T. Maayo manini sa may mga balatian nga diabetes, may mga balatian nga asma. Inibangod nga mayara sang natural treatment ang mangosteen nga mangin normal ang glucose level sa imo siningalawas. That's why nga para malayo kita sa balatian nga asma, malayo kita sa balatian nga diabetes, inom kita adlaw-adlaw. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo sining nga pagmamalaklom, ayaw magkalipat, lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Of course, ang inyong mga bayan sa ato sa pagpalagad, ginadulong man sa iyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtuan nyo lang, pamasyaran nyo lang dalang Akson G.A. Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka ka-text, pwede ka maka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari. Danalakson, G.A. Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:18 na. Kung nagabahin sa atong saling pagpalagan, i-check tang atong saling Patrol 3 na para patrol, i-check ta si Aksyon Eden Abuso, ang batang may laban. Ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa iya siling paglibot-libot, liwat sa Miyerkules naton siling pagpangalagan. Ibaloon ta ang nagyan na siplatan ni Aksyon na Eden Abuso durante siyang nagalibot-libot kag nagapulo pasiplat sa pila ka bahin sang aton sining Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon na din Abuso sa report. Aksyon na din may gabi. Aksyon na din, please come in. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Wala na lang kadlak si Eric. Daw na dumduma ko din ang pelikulang Face Off ba? Yahaw. Tiga mo ng kanta ni Nicolas Cage mo nga gimbutang bilang bomba sa daw tower to siya. Hallelujah! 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 Amo na gali. Dugin kopya ko pa gali. Oo, nadumduman ko lang eh. Na-recall ko lang ang pelikula ni Nicolas Cage nga Face Off.
do ka bongga na. Pero ti walo na lang ka adlaw, Action Eric. Abril 30 na, pero ti Wala tsansa. Wala pa kabalo ni kung ano si ang Wala na tsansa. Abi mo may tsansa pang dulaon, why na tsansa? na kadlaw-kadlawan talandan ay gamay akay kung Why padalman na tsansa kag may posibilidad nga ma-extend pa ang isikyo sa probinsya kag Bacolod siguro? Oh, posibilidad. Ara na Action Eric ang posibilidad. Pero ti ang iban nga mga tao subong, tsakdo ginambal sa iban ginahulak pa bala. Nga madugangan ang record, mag-uliwat nga magpinanago naman. Ti kita mong kita sa Pilipinas daw ay gidya gabuhin gasaka ang nag-alayo, nagkalamatay, ang kaso gasaka no? Gasaka lang ang gasaka. Pero why ti ang mga gabuhin? ang ginahulat sang iban nga kung may magdugang naman gani sa record, magsigi naman ka pinanago. Pero kung makabati naman report gani, nga nag-ayo-ayong pamatsyag, hala, bira naman. Bira naman kalagaw, kag randadi, kag walda-walda. Oo. Kita mo, Bacolod, kag probinsya, tigintay, o naman ta sang La Castellana, kag sang, sa may Estepania. Sa Sabes. Sa Purok Sabes. Sa Villamonte. Villamonte. Oo, Villamonte. Every time na mga kaso nga positibo, do ginatagaliog kita. Kaga ang iban Action Eric makibot ka no. Siyempre ang mga ka-action tabala kabalong ti direta nagatrabaho. Dugay-dugay magsigi ka chat nga ay amuna ni gali, amuna ni may mga impormasyon man si bla Action Eric nga ginahatag nga ginpasa-pasa lang man sa ila. Tapos ipasa man sa imo do ma-stress ka lang sang basa. Kay mambal ka nga aba una ka pa kabalo gani sa akon. Nga ti ang hindi man matago nga ti may mga sources ti Action Eric mo. Nga lihiti mo nga sources. Ting iban bala ang ara gyapon ang thought Action Eric nga dapat mag-share ka sang balita halin na laman sa lihiti mo man nga source. Kay kung maghimo-himo na malanggid sang istorya tapos ipasa nga ang social media daan subong kadasig na lang. Pila ka minutos mo nang bag-o mo lang daging type ako ni ubra ng fake news. Nagalapta dayon, di nagatuga naman sang kakulba naman sa mga pumuluyo. Correct. Ayawa naman paathag kag klaro nga hindi ni saya mo ni, hindi ni sa amo na. Correct. Kag ti kaya malang subong sa ila mga tagsa kapuloy-an. Dapat magpamati ka magsubaybay na lang gid bala kumbaga sa mga balita. Kaya may mga updates kita Action Eric no do kita pag ginabasol nga ano ni sang san-o ni amo ni do kanami na lang sabton ang abi basa da sa dalom da ang mga nangliliga ni nadlaw. Basa ka kag pamati kagid. Correct, amo na kay amo na gani subong teki na ang tanan may nakita gani isang Facebook live para wala lab. Kung natakaan ka mamati sang tingog, tanawa na lang ang itsura. Kay balingaw ka. Kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw. Amo na lang tirada. Oo. Pero ti yung mga taga-action, yung makadayaw, gid ako makita nila. Makadalayaw, makaulumol. Ka-cute-cute mo, makalilingaw. Cute-cute kung may durunggan, tutoy gid. Kulang na lang damon nga balay mo kag magambal ka nga ka very cute gid. Pero ti Action Eric ang dala nun subong sang syudad sang Bacolod do naanad na kita no. Umpisa Marso 30 kahawan gid ya Action Eric. Kag dugang subong amo nang ngambal tagani nga kon may aradan sa magpositibo. Ang mga nagugwa kag mga nagabiyahe, nagahagan-hagan man. Pero bantay bala kay dutay gamay ni kag mabalitaan nga okay na stable ang kondisyon. Ang iban magwa ginaiya kay ara ang hindi bala kasaho Action Eric nga magtener lang sa ilang puloy-an. Gusto gid makakita sang kabihasnan. Gusto gid makambal nga pwede kasi simhot lang kami sang hangin sa gwa balay. Kay ang iba nagareklamo naman nga ti sugod nga nagtener sila sa ilang balay do nagdoble gid Action Eric mo ang ilang ang balayran sa kuryente. Ti normal ina kahit ara ka lang sa imo puloy ano ka man bido ka budlay man kung isipon mo dang buhok mo. Basi kung ano pa lang yambal sa imo sang imo nga mga himata pero ti ang iba Action Eric naman niya nagasige ambal nga ay nano ari lang ta sa puloyan sige na lang ta sinikaon
pasalamat na lang nga may ginakaon. Oh. Mapagawa mo lang na, okay naman na. Pero ang ibang daan niya, problema kung ano ikaw ya. Nagarant ka pa ka, nag-post ka pa sa Facebook nga, ay sige na lang sa nikaon. Pero ang iba niya, wala sang may ginakaon. Laban. Pero so far, Action Eric, do damo naman sang smiley faces subok sa taga-syudad sang Bacolod. Bango dito sige ang pagpanghatag sang sining social amelioration program nga benefit sang gobyerno. Oh. Pero may ara ang mga jutay nga problema, bangod nga presto nagliliga di sa barangay 35 bala. Oh. Imbis na manghatag na sila sa subong adlaw, in-cancel pa da ni barangay kapitan kay ang iban wala nagapati sang ginatawag nga physical distancing. Di ginpaisol pagkadaso naman nga adlaw amo naman to pagbalik naman sang tagtagana. Iting iban excited na tani magbaton sang 6,000. Pero bangod nga may pasaway ti suffer the consequences gid kung nagpasaway ka at wanta ka naman isa ka adlaw danay. Laban. Kay para amo paghatag sa imo. Pero ang mga nakabaton Action Eric nalipay gid kay ang ilang ginbakal una gid. Bugas gid Action Eric. Importante ang 6,000 pesos makabakal na isa ka sako nga bugas. Laban. Depende na dayon kung pila ka mo sa inyo nga pamilya, good for dutay-dutay man lang kamo makalambot pa isa ka bulan. Kagati ang ibanda ibakal na lang sang sudan. Hindi pag gamiton kapital sa Madyong, sa Pusoyto. Laban. Ang iban Action Eric ginagamit naman niya sa iban balang mga banwa kag syudad base man sa report nga aton nga mga mabaton sa mga spot report may ara Action Eric beneficiaries nga ang 6,000 pesos nga ilang mabaton ginagamit ya kapital magbakal sang ang iban ginabakal sang droga tapos may ara atong sa Victorias Action Eric no sa syudad sang Victorias tatlo ka mga persona nga tanan SAP beneficiaries nakabatong sa 6,000 pesos ate nadakpan sila iya nagabala sa to sang iya na bala ka Madyong na bala ng mga tiles na bala ate saktuan gid ya basi irason pa nila nga bag-o pa kami natagaan sang 6,000 pesos nagamadyong na kami pero hindi gid naman igar nga ang 6,000 pesos makuhaan gid nila bisan isa lang kapaned para ikapital gid sa ilang ang wala labot nga dukalain pa kay imbis nga gina-expect sang gobyerno iba ang pagkaon kapital to nila anubing mabatsagan sang iban nga wala makabato nagambal na tugurong iban nga ay maayo pa kung kami na lang ang gintagaan sang sa sila nga ginuyangan lang nila iba perde lang da sa iban diba si mambal sila nga para gani magdamo ang amon nga para magdamo pag ila kwarta ikapital nila kay base magdaog sila pero base lang na ha kung malingaw ka gani at tapos kaya 6,000 mo katol ginulo puli mo sa inyo kabalay nga sukton sa pamilya mo ti din ang nabaton mo sa ginpakatag sa barangay at hindi ba pwede nga ambal mo nga naglupad na Laban. hindi ba pwede nga hambalon mo nga may buslot ang bulsa ko. O kung naghapit ko to sa ila ni Chay Sinoda, kag ginpangayo, ginhatag ko. Nakabudlay man na nga rason Action Eric, no? Pero isari man ang mga kumbaga stories sa diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kay kaangay gani sa Talisay City Action Eric, no? Okay. May ara to ya bongga pag ito ya kay ang iya nga balay ara sa boundary sang duha ka barangay sa barangay zone 2 kag sa barangay zone 4A ati duha gid ka barangay nag-fill up sa Action Eric tapos ang iya pangalan ara gid ya sa duha man ka finalist sang SAP beneficiaries kung wala ato na talupangdan sang aton otoridad kag kung wala sang may nagreklamo 12,000 pesos gid ang nabaton niya sininga bulan sang Abril kag ko hindi gin ma-notice as sa bulan sang Mayo nga makabaton sila liwat sang ayuda another 12,000 naman iti sa duha ka bulan maka 24,000 siya Buwerte, no?
Oo, pero na talupangdan kag na notice kag na verify to Action Eric. Sang aton Talisay City Social Welfare Development. Oh. Kag sa zone 2 lang ta siya kuno agin klaro. Kaya damo sa ato nagapamangkot Action Eric mo ti ano yang natabo sina kay duha ka bilog ang pangalan niya sa duha ka barangay. Oh. Ang natabo gin verify to nila Zone 2 lang gin siya natagaan Action Eric kung wala siya ginrelisan sa Barangay Zone 4A. Pero amo nang pangabay ni Ma'am Jonella Flores Madrona Action Eric nga mong officer in charge pala sa City Social Welfare Development. Nga hindi lang bala magpamintaha kay kabalo man ang gobyerno nga nagakinahanglan sa sang kwarta. Pero damo man sang mga kaangay sa sininga persona Action Eric mo nga nagakinahanglan man. Kita yung problema, dira kung kaisa, Action, hindi mo nang nalibugan, nga ang nagadulubli ang listahan sa piyak nga barangay, malista to, sa piyak nga barangay, malista mo itong ngalan. Hindi mo nang nalibugan sa ulo ko nga, nagkakatabo nga malutsan, babala Action din? Yes, correct. Gina-Action Eric. Kaya amo na ang mabulubudlay man. Kikis, although nga mahambal sila nga ang authorities na dapat ma-verify kay may sisteman mo. Pero imagine, sa kadamo Action Eric sa tao, masobra 15,000, bala mo ang beneficiaries ang Talisay. Tili kabudlay na mag-isa-isa, amo na nagapangayo man ang aton nga mga authorities sang kooperasyon man sang tanan. May pumuluyo. Nyati hindi lang bala mag-abusar, pag hindi lang mag-ubos-ubos, man ako nakabaton ka na 6,000 pesos, okay na. Hindi na yan Ang iba niya nga mga lang, gadulubling, iba niya kapangita ya formas para makapila. Amo na blao? No, correct, Action Eric. May ara man ng iban, nga kabalo na gid sila, nga hindi pwede, hindi sila qualified, mausik man sa tiyempo nga mag-fill up, tapos kung hindi gani madala, basulon ng barangay nga agin pa fill up pa kami nga hindi man lang kami gali matagaan. Amo nang budlay Action Eric kung ang iban bala hindi bala maka-enchende sa process nga ginatawag nga ginsugo malang ni actually sa mga barangay Action Eric no. Kaya iya giniya sang DSWD man. Pero nagpangabay sila sang bulig sa barangay para maka-identify sang mga beneficiaries gid. Pero ang iban ang tanan nga buyayaw, tanan nga suya, ginabato pa sa mga barangay. Pero wala to bang generalize gid. May ara man barangay sa Action Eric mo nga may ara man sila sa kaugalingon Manila nga desisyon nga hindi man kumbaga sang ayon bala hindi man wala man ginaaprubahan sang mga pumuluyo. Kay parehas na sa tungay saka dira bla kagina nga taga barangay Felisa nag-istorya kay Action Alvin nga naghambal nga ang mga na may ara tungno sila barangay allegedly nga ang mga nakabaton sang 6,000 pesos hawiran ang 1,000 kay kuno allegedly ang 1,000 nga makolekta sa kada SAP beneficiaries ito nga tulungaon naman kuno Action Eric para ipanghatag naman niya sa iban nga wala nakabaton. Wapo. Ang iba niya, siyempre Action Eric, mahambal nga ako na niya ang 6,000 pesos. May harap lang nga salbarahan na ibala Action Eric sang kagalingon, kumbaga, sa sininga crisis. Ting iba niya, although nga may consideration man, galing ang iba niya, wala gid yan nagapasugot. Bango si ila mo, sa ila, kinahanglan man nila Action Eric para sa ila nga pamilya. Gani. Pero anyways, nagapasalamat man si Mama Drona kay may mga honest sa gihapon nga mga tao Action Eric nga may tulo tuya mo kasap beneficiaries ginbalik ang 6,000 pesos. Bangod nga mga pensioners ni sila tinagambal sila nga una-una wala sila kabalo nga pensioners gali hindi man siling makabaton gid bala dapat kay based sa guidelines Action Eric mo may mga guidelines man ginhatag ang DSWD para lang sa mga beneficiaries nga nagakadapat gid nga makabaton. Pero amo naman bangod nga may nagbalik, mapatigayan naman liwat sila sang screening para man matagaan ang makapili kung sino naman ang mga nagakadapat nga tagaan sang sining kwarta nga ginuli sang iban nga SAP beneficiaries. May ara sige po na Action Eric ginatawag bala nga
good Samaritan kag honest people. Gani. Kay amo gina ang kinahanglan sa Sini Action Eric nga mga panahon. Pero kaginaya nagkadto man ta sa Talisay Action Eric no kag ti kabalo naman kita nga nagpatigayon si Governor Eugenio Lacson sang modified community quarantine. May pahanugutan na tuya magbiyahe ang tricycle kag tricycle. Pero do nakibot kita paglambot sa merkado do ubos-ubos nga pagbiyahe. Action Eric no dito gid tanan ni nagtambay kay mangod niya ti wala man open nga mga restaurants, mga malls, ti ang mga tawo nagakadto lang gid sa merkado ti ang aton nga mga drivers didto man sila nagatambay bangod ti didto pa lang sila makakuha man sang pasahero kay ti wala man lagawan subong balay merkado malangit ang kaso ang makadtuan pero ti nagapasalamat ang iba ng aksiyonary kay makabiyahe na sila Gani. mag at least kahit papaano may ara na sila sang sustento nga sa ila mismo pinangabudlayan para naman sa adlaw-adlaw. Te ang auto aksiyonary kanami man kay ti basta amo lang ang pangabay sang iban sunod lang gid sa social distancing. Correct. Kay ti ang mga ido di gani nga sa syudad sang Bacolod. Social distancing man. Social distancing man. Kay ti subong ang makita mo bala Action Eric sa Dalanon, especially diri sa syudad sang Bacolod, mga ido na lang gid ya nagakatingala mo ni sila guro kung diin na nagakadto ang mga tawo mo. Kaya kung may mga tawo man gid, mga frontliners naton sa mga check-up points nga dira nagapatigayon. Pero like dire sa plaza, dire sa NGC, kami nga kita na Action Eric, pero ti nagapasalamat na lang nga kahit papaano may ara man sa gihapon sa mga law-abiding citizens nga hindi gid bala batinggilan nga para nagapati na lang sa mga mga ordinansa o kung rules and regulations sang syudad. Nagapangita pamitani kay Action Eric no kay may mga nalabyan ta kay na mga street sweeper bala. Kay usually kagahon ni sila gani nagapaninlo mo pero may ara man nga gabi sila. Galing kay ato na sila sa punta nagpalayo na. Di gusto mo ang ido ang akon nga interviewon. Basi ikagat ka para nakaronta. Ngita ka para kung problema. Oo, basi ikagata pa karon ti kagton ko man sila Ba? Amo na balila wala ko anong ginimo simo imuon man. Gali. Abi tilawe. Basi bala batian niya kung kagton ko siya. Kung kagton niya ko, kagton ko man siya. Te mamang ko tani wala si po hindi tadi ka interview. Gabi. May gabi, ma'am. Action Radio Bacolod, gali ma'am. Amo gini-schedule niyo sang di paninlo di sa Dalanon sa syudad. Oo, kasi gabi. Kasi gabi gidos may lain man nga kung agahon. Oo. Anong oras ang ma'am schedule mo ma'am nga mag dire sa syudad sa Bacolod paninlo? Alas 11 ni sa tapos hasta alas 3. Alas 11 sang gabi hasta alas 3 ang kagahon. Oo. Diba? Di subong na notice niyo ma'am kito jutay ang tao do kadamo pa man kamo sang makita nga basura di sa higadigad. Nagjutay naman Oo. Jutay man tao, nagjutay man ang basura. Rumiara pag gidya basura nga laptas. Pero at least Action Eric nga manotice mo man pod nga ti jutay na lang ang mga basura man hindi naman naayawan gidaton mga street sweeper pero ang mga aside na lang guro sa mga mga nagakadagdag nga dahon mula sa puno. May mga abri pa kung kisa nga mga mga mayarang mga may palamhawan dablaw kun mayara ko din nga nabutang sa buwang nga basura. Sino ganing ngalan ta ma'am? Sila. Tagadiin ka, ma'am? Sa Banago, ato paray kami ni ninyo. Tupaday ka mo ni ninyo. Di, magpuli ka mo ni paano ni karon? May kami service nga tricycle. Okay, may service. Tapos, di niya mo nga, di ni mo ruta, ni isang pinluanay ni? Alin di sa, sang Basiwa, at sa dito sa Lupwes, bala sa Aranita. Oo, dito. Ti, ubos-ubos, kininyo siliganay, alin na alas 11 hasta alas 3, kli? Oo, kung tapos na mga alas 12:30, pwede na makapaway. Pero since nagsugod ang enhanced community quarantine, sige-sige ay inyo obra. Oo, sige.
Huwag kami untat. Kay kung amon untatan ka, tipon ng basura, madamo amon tipon man. Importante man action, Eric, no? At least may ara man sila sang face mask. Galing tiyan mo na wala ka mo mga gloves, ma'am. May ara man. May ara man. Kay mga frontliners, man sila action, Eric, mo. Kay nagapabilin man. Sila man ang isa sa mga rason nga mapabilin ang katinlo sa syudad. Kaya siyempre, do give and take man action, Eric. Kay may bintaha man sa ila. Bangod nga kung wala sila sa trabaho, wala man sang sweldo. Correct. Kaya mo mga bana, wala man ubra sa buong. Kami na ng mga may makabintaha man kami kay at least bisan gamay may income. Naragid pang bugas-bugas sa pagsudan-sudan. Namo na tirada. Kamusta to ya sinyo, ma'am, sa Banago? Itong matagay, ito na tagaan na kamusang relief goods sang barangay? Ang iban na, pero kami nga may purpose, why kami gindalada. Correct. Yung iban nga may ara, ma'am. Oo, tiya mo ng iban 4-piece kagali, ma'am, ti Mayo, ya kay ti at least na patas, Balaction Eric, kung 4-piece ka, ti wala ka da sa 6,000 pesos nga ayuda man sa gobyerno. Ma'am, kasi may may tamyawon ka da? Sa aming gabi lang sa tanan nga mga taga-Banago kapamati sa Action Radio. Damo pa saway sa Banago? Medyo. Ano nga purok nanay? Ano nga purok, Nay? Sa Riverside Zone 3. Purok Riverside Zone 3. Kung may mapasaway gani, balbalon mo lang sa imo nga silhig. Silig lang kagdakpan Mana, tay ka mo to. Ala niyo gid pakigan gid si Nanay Sheila, nay no. Sige nay. Salamat gid nay. Action Eric, ati amo na di subong sa piyak ka may ara man siya sa upod nga nagasige man paninlo. Pero actually wala naman gid sila sang Mayo gid Action Eric nga kinanlan gid nga pililinluan dire kay kung dutay tawo ti dutay man basura. Correct. Pero ti amo man na hindi lang magsiling magsalig nga kung jutay tawo, jutay basura, tani bisan damo tawo kung nagbalik na sa normal ang tanan. Hindi lang magpinataka mo isang basura kahit ti mga tawo Action Eric ang mga nagapaninlo man mo. Gani. Vulnerable man ni sila sa mga viruses man kung ano nga masakit. Importante nami man kay meron man sila mask Action Eric kag mga gloves Action Eric. Amo na Action Eric ang situational report sang patrol diriman sa palibot sang syudad sa Bacolod. Ini si Action Eden Aboso una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat kinaksyon natin na po sa Very Habit Live Report sa Patrol 3 na para patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Ulo interview dahil sa mga street cleaners na tonda. At mo ni oras ga bakbak pa panilhig. Istana hasta pala stress ang kagahaw nila duty. Kaya mo man ang hala nila kausos ang dalan da. Kaginaamat-amat nila tinlo kag silhig ang mga basura. Observation report na aksyon natin na po sa ginadulong sa inyo sa Kalawan sang DTX 500 capsule. Para sa kompleto nga management sa isa nga liver detox, magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Kaya sa DTX 500 capsule, mayara detoxifying compounds nga nagatinlo sa ato sinidugo kagatay. Iniman ang mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumarta, adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May gabi dira sa kamigo ko, Ayano Jervin Montoya Infante, sa kay Sir Jules Ray Bityo and family, Totoroy tayo Ponda, sa kay Errol Cordero Aliangan, sa kay Miss Joanne Tan, dira sa Sumag, sa kay Ma'am Fatima Eresgo, sa kay Christina Taksagon, kay classmate ko Erel Ibroda, may gabi sa kay Manang Sinya Kanyada Imnasi, ara siya kapaurok-urok, si Darwin Joseph Martilla Yulo, sa kay Lodi ko kagawad Peter Maymay Noble, may gabi dira,
Sakay Lalaine Villacampa Iliot. Sakay Jessa Garcia. Sakay Madam Nelda C. Guanse. Nagapaurok-urok si Allen Fernandez Garancial. Kag si Smigol Baggins. Gapa-check attendance lang. Sakay Helda Pilayo, ha. Sakay Mr. Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Sakay Gerald Babaw. Gapa-urok-urok din sa pamati sa Action Night Patrol Program. Amaman kay Engineer Arthur Norman D. and family sa Barangay Takuling. Sakay Jojo Arturo Santander. Sakay Josan, familia Miraflores. Kag pamilya Cuales sa Sitio Cubay, Barangay Napoy, Cabangcalan City. Kinatamya kamo ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Sakay Sir Rodyard Mijares. Mayo na nila nga paurok-urok ka. Kapamati sila. Action Night Patrol ang ila sini nga ginapamatian. Sakay Sir Rodyard Mijares, kuan siya ng father ni Inday Barbara Mijares ang kuan. ABS-CBN gamonitor gid sawa. Sakay Juji da may gabi. Sakay Idel Jontana, Idel Jontan and family. Si Jenny Osiser pa check attendance lang. Si Ninyo, si Christopher Redfield, si Catherine Opelencia Nulias, Nene Nulias and kids dira sa Fermville. Kapamati gid sila sa ato, no. Sakay Dodge Cañada da Manilo Kias, Amado Ladua Jr. Sa Okinawa, Japan, damo ta viewers. Isa dira si Annie Rapols. Nagabi dira kay Annie Rapols. Napaurok-urokin siya ho. Mga miyembro sa Tamis Boys, Boydayo Felix Gar, kag Ala Navales. Ara man sila kapaurok-urok mano. Sakay Robani, doktor da, check attendance lang siya. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi sa kapaurok-urok eh. Sakay Marisol Ticao, sakay May Lee. Kay Niag Stone, kay Roby Rosmi, Honorato Paglumutan, check attendance lang. Yan muna sa aton nga mga kaksyon na kunting tiis. Kaya daw siguro may posibilidad nga i-extend pa ang Enhanced Community Quarantine sa kabugusan sang probinsya sang Negros Occidental after sang April 30 nga katapusan plaso nga ginhatag sa aton sang probinsya. So posible extend sang gobernador sang probinsya ang Enhanced Community Quarantine after sang April 30. Yung Bacolod siguro laban-laban man eh. Kadamo na sa mga kaso diri sa syudad sang Bacolod, ining ulihi lang. Pati daw gin kuragmang naman. Kag daw halos gin kadluka naman sa mga residente ang pinakaulihi nga mga report na naguluwa sa La Castellana, diri sa Maysabi, sa Videmonte, sa part sa Estipania. Damo na nga nga kita nga pumuluyo, halong gid kita. Amo na sining bala nga ang practice permi gina-advisean gid ang tanan nga social distancing, magwa sa balay, sok-sok kita mask, proper hygiene, pangabon kita, sang kamuta, hugasan ang kamuta sang rabing alkohol. Amo na mga pamagi nga mahagan-hagan kag maridus ta kag mapalayo kita sa sining virus. Kay di more nga may mga kaso nga nagkakatabo sa probinsya,
same man sa Bacolod, di ba kaya chance nga kakason ang ECQ kag i-level sa GCQ or General Community Quarantine. Ang kaso daan sang COVID sa bilog nga Pilipinas, huwag ganubog kasaka lang nagasaka ti sa pinakaulihi nga datos sang Department of Health as 4 o'clock this afternoon, Abril 22, nagsaka na sa 6,710 ang biktima sang COVID sa bilog ng Pilipinas. 446 patay, 693 naman ang nag-ayo. Kita mo sa Luzon, subong sa Metro Manila, damo iya sa namayon gyapon. Kita mo military ng tuwing nagakuan, ang nagamans ng ECQ sa mga barangay nga damo gyapon pasaway. May Philippine Air Force sa Bulacan, Philippine Air Force ito ang ginkuan mo, ang ibutang sa mga barangay nga damo gyapon gagwa sa balay na kanagalagaw. Hindi na ni Philippine Air Force ang malagaw sa mga lugar nga damo pasaway, pati ni ang kwan, pati ni ang Marine, Philippine Marine, plano man ibutan dito sa Luzon tungod sa mga pasaway. Kita mo gamaladyong, gabululang, galagaw kundi nga malparahi, nga way mas importante nga kadtuan, diskartil lang kuno may baklo nga muniho, para lang nga makakadto tos piyak lugar makalagaw-lagaw man. Damo ning problema kung kaisa sa aton nga pumuluyo, nga kahapos na gilang sa aton nga obligasyon, magwa ta dala ta quarantine pass, magwa ta soksok ta face mask. Kung hindi mo lang importante, hindi ta magwa. Kung magpanindahan ta, magpamalaklon ta, distansya gamay. Yung klaseng sample lang sa special amelioration program nga benepisyo, kita mo ka tinumpok. Kita mo kung sa kaugtas man ang barangay official, man ang kung sa barangay official, ginapauntat ang tagtaganay ng special amelioration program nga benepisyo, kayuhan na sa gobyerno, kay kadamo gyapon sang pasaway. Ang bala na nga hindi magdikit, distansya sa kadupa, hala, pagutok gyapon. Hindi tawag ang social distancing. Amo na kasimple. Wala bot sang kainit, damo pa nagreklamo nga iban wala kabaton benepisyo. Ang iban nga reklamo nga si kwanto nga nakakwa, kay may abroad man to, may PW man to, may ara man siya na baton nga kayuhan sa iyang pensyon nga nakasulod man to, kami nga wala pensyon, kami nga senior citizens, PWD pa, nga hindi kami kabaton, nan. Di dapat ina nga reklamo, i-repair nyo sa barangay official nyo. Kaya mo gini problema, masami gini mga encounter sa mga barangay nato sa Bacolod. Reklamo diri, reklamo dito. Di ba tapos na tataganay isang sahap, damo pa nagreklamo. May gabi dila kay Barangay Kapitan Junior Alcantara sa Barangay 12. Amo man kay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Ka-monitor gid sa aton di. Damo na ang problema. Si iban nga mabanwa kag syudad amo man ang reklamo gyapon. Gani ning sap ning budget ani di dapat rekta na ni sa barangay official man. Isipan mo lang, milyon ka pesos ang ginabato sa isa ka barangay mo. Ikunin ang milyon ka pesos, ihatag na namin sa barangay kapitan. Kag i-divider sa
kung pila ka number of families or household sa bilong nga barangay, bisan gamay lang, tanan matagaan, di ba? Sa 6,000 na kung ginto nga abi na sa anom ka pamilya, tag 1,000, kundi tanan makabaton, di ba? O ang 6,000 ginto nga sa 3 ka partida, abi, tag 2,000, kitani 3 pa nakabaton sina, di ba? Muna bla. Muna nga ibang nga kapitan, gahambal nga titani, bla, kung amo naman lang nga kadamo reklamo. Kaligit ko isa, puwera lang sa Mayo, ha? Kaligit ko isa kunata mo sa kapitan ko isa, wala man tupa mo. Basi, laban man sa kwanaw, laban man sa ganit. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Laban sa plapaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon, Aksyon Radio. Yung kaluluoy na pong tao. Ay, oo. Uwa. Kung pasugta lang abe, kung pila ka milyon ka peso sa matupasa siya nga barangay, isipon ang number of family sa barangay. O number of family sa barangay, sipon. Limbawa, abis, isa ka balayda, 5 ka pamilya, ti 5 man sila makabaton eh. O, halimbawa, tag 2,000 da, tag 1,000. Kundi tanan taralapod, di ba? Sigurado ko ba sa may reklamo, imol ka man manggaranon, basta household lang, or kada pamilya mahatag ka, sigurado ko, ang 1 milyon na tanan ginaya makabaton. Paigo-igo na kayo divider na sang kapitan mo. Limbawa, sa isabi ka barangay, may arat na bing 7,000 household. O, kada balay, tatagaan mo tag 1,000, 2,000. Manggaranon, magkon imol. Tagae, para tanan everybody happy. Sa ihatag mo na sa isa katao nga, masilin siya katik si Kwan nga nakabaton to ya. Ako yung nga dapat makabatong kabigado ko, may kubra. Ako pa nang wala malista. O, at ko sa makwan, matapdas niyang nagareklamo bla ni. Atong formas bala nga gipanagtag nga original. Anak ko gani sa DSWD pasirox ko to tanan mo. Kag tanan da nga household, tanan nga pamilya da, papilapi da. Paswerte ko na po sino da nga aprobahan sang DSWD. Based na sa requirements nga nabutan dira sa Special Amelioration Program da nga inyo pilapan. Di ba? Muna kasimple. Damo gigaling mamalam eh. Munang budlay. Damo malam, kung din pa ko isang damo kwarta, amo pa mareklamo. Ang pigado, ito yung ganun, may tigireklamo. Siya nga may kwarta, kag nga may manggaranon, kagubra sa gobyerno, pa may numero 1, reklamador. Sabi, gubra ka sa gobyerno, mareklamo, kay mo yung why kay mo yung sapom. Yung nabes hindi ka daya qualified, kaya kasi sa gobyerno, gubra. Tapos idos-dos mo kitang kagulingo mo da ka daw magkalasungi ang sungad mo da sang sugid kag tikal kag mulay. Ara ka gobra sa gobyerno may kakabalo sang trabaho mo. Nang inaya para na sa pigado, kaya kati gusto pigado di pa matupan. Kaya rin magkakwarta sa mga nagatupa sa may kwarta. Ay kabuiset ka klase pangabuhi ini. Ang dapat tagaan, hindi pa yung matagaan. Ang hindi dapat tagaan, o pa pa yung matagaan. Kabuisit, no? Munang ibang ko sa hindi mo na mabasol kung magreklamo. Ituod man. Siya to yung may mayo nga income. May ginapabot, kinsinal, tapos bulan. Asa tupal balay ito yung labandira. Nagahulat lang gani kung sino magtawag siya kamang laba para makakwarta. Ahay, amo pa hindi makasulod sa SAP. Tingalag ko na blam. Siya mo ng problema. Kung si Police Lieutenant Arlene Torindon pa mapisan nga WCPD chief sa BCPO, di niya
Donate ka na lang, ble. Ha? Donate na lang ta. Nagdago ta sa luto, hindi na problema, Ma'am Arlene, ha? Kung dago ta sa luto, why gina problema? Call na isa ka barangay. Si Police Lieutenant Arlene Torrenton, Udi, guro subong ay. Ma'am, Udi mo subong, ma'am. Muning mapisan nga Chief sa WCPD nga 24 hours in service. Bow, worthy. Ari ano, karulue ang aton nga mga frontliners, nga mga miyembro sa PNP, kasulubran duty nila sa oras. Itani, inimin siya tani, taga-amang isang gamay mga incentives, no? Although nga may sweldo sila 15 na tapos bulan, ulain nyo kung may incentives ka mo. Sa mo nga sahis ang krisis, bla. Gamay lang nga pa konswilo, no? Gamay na nga pa konswilo sa mga frontliners na kapulisan kay sa tuod lang kung ako maglabay sa mga check-up points diri sa Bacolod ngara nga itong kapulisan daw nagadagdag ito ng guya ko daw naluoy ko maglantaw sa ila kay yuhom na bro ang lokdos ang kakapoy kung kaysa kakalipasan pagutom ginadala na lang sa yuhom kung sabi mga pasipala buyayaw pa na sa magya ng aton nga makapulisan sa hindi makaintindi nga mga nagalabay sa mga check-up points natin sa Bacolod, may pagyaguta, sa gabato pa sa pulista, gapabuyayaw pa, ginapasipalahan pang pulista, hindi man na maglayo sa pasipala sa mga tanod taga mga BSW, ngara man frontliner sa mga barangay ta. Muning naluyan ko nga itong kapulisan, nagitiwas lamay mo, obra nila na pero ito on the other hand, tagaan naman sa tani gamay lang konsuelo di bubo, gamay man abing incentives da. Dugang-dugangan nga abing lang medyo income da sa kinsinal tapos bulan. Hindi man nagurugid di pagdingot sa gobyerno ta. Di bla? Katuod lang kapoy ng kapulisan ta. Talaga mo na siling ko, why may mo kay obra, may mando ang presidente. May mando si DILG, may mando si CPNP, tanong nila, lapasaw nila na, sigano madilaan sila papay, may kaso pangatubangon. Kamo na sa aton nga mga kauturan, nga nagalabay sa aton nga mga check-up points, Bacolod kag bilog nga probinsya, gamay lang nga pagrespeto sa aton nga mga frontliners. Kung may dapat tagaan nga resentibo, sila niya nga rin sa dalang nga makitaan ta. Mo siya dapat tagaan, kagamo siya dapat takdan medalya. Kaya ginataya nilang kabuhi nila. Huwag sila kabalong ang ginistorya nila. May COVID na. Ikaw di manaso, matapikan sila. Patay kang bata ka. Kung may kabalo, halubelo ka sa pamilya mo, puli ka. Matapikan, kundi dako nga problema. Muna bla. Muna nga sa totoo, naluoy ko sa ato mga kapulisan. Naluoy ko ni maglantaw sila. Galing kati again, suliton ko, why mahimo kay ila obligasyon, mando sa babaw, madapat nila tumanong. Ang pangamayuon talang di, why lasang pulis. So far, salamat kita, why sang pulis sa Bacolod, kag probinsya, na may mga signs ang COVID, no? Why kita sang may nabaton nga report na ngayon pasalamatan to na sa Ginoo. Nga why sang pulis nga diri sa Negros kag Bacolod nga biktima sang COVID-19. So far, so good. Sabay pa nga matapos ang problema sang COVID, why sang kapulisan ta nga biktima. Kaya kung may biktima, baw, karuluoy gid ang ilang nga pamilya. Muna nga ang ayo ta sa ato makauturan, respeto sa aton kapulisan. Kung anong ginahambal, sundon ta lang. Kaya na, mando na sa ila, nga ila lang dapat tumanon, kag ipatuman sa aton nga mga check-up points diri sa Bacolod. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:05 na. May gabi nila sa kay Alexis Wing Tori and family, sa kay Juan Roberto Nanit Dilioso, sa kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family, mga Dungganon boys. Ito Louie, musta na to? Sa kay B-Boy Piroy, may gabi dira. Nagmay lang dira nga pagpaurok-urok sa BCPO 3 sa mga K9 dira ni Police Captain Richard Parito may gabi. Sa kay Richard de la Banda and family, Eduardo de la Paz, Leoneda Gabs na gapaurok-urok ito. Ibang gusto ito, dito malambutan sa aton sining akuan, sa aton sining greetings. Jocelyn Kalamaanda, may gabi Sa kay Manin ay LC Kagabong Nyadas and family, happy listening. Kay Albert Kaluoy da, may gabi Sa kay Jose Pacifico, sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family, dira sa Canada. Gladys Trabadillo, day Glads, musta ka da? Si PO2 Botol Presbitero and family, nagapaurok-urok ito sa ato sininga pagpangalagad, pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Sa kay Idna Buntigao and family, happy listening. Sa kay Janelle Hosal Hayuna, araman ga paurok-urok man sa ato sininga pagpangalagad. Kay Manong Mario da kag Manang Linda Berdifrado and family, may gabigid. Sa kay pari Nono Agisando, Mr. and Mrs. Nono Agisando and family dira sa Barangay Manuling, Banwa sang Kawayan nga paurok-urok ang pamilya Agisando. Sa amon gani di kakadula bugas. Kakadula bugas na presinyo. Di kadto bugas sa bulugasan sa iban. May gabi dira sa kay Melanie Labrada. Melanie Labrada sang Barangay 3. Kita tamyo kag ni Papang Nixon Tahom. Maninoy maing kag Maninay Chari Salvacion. Araman ga paurok-urok sa Aksyon Night Patrol Program. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi makapaurok-urok si Eduardo de la Paso. Ed, way gita dati, atong ginayok ko si mo, way gito. Kapaurok-urok kada kali ha. Toto Eduardo de la Paz. Sakto kagita Aksyon Eric, kami diya sa Barangay Tangob, pili lang. Kami, gani, kabaton, bisan, goods na lang. Ay, kalain. Sa kay Arian Ilioterio Baldado and family, manandara nga pagpaurok-urok, pamati sa aton sini nga pagpangalagad. Ay, puwerti. Reklamo sa sapyo, ay puwerti gid. Hindi magwantays. Sa kay Aliana Anida, mayong gabi. Sa kay Raysan Joy Federes Trunyo, may lang nga pagpaurok-urok. Mga kwanda Dilo Kano Dari kag Jake, kinatamiya ka mo ni Dari Dilicano. Ano dala nga pagurok-urok. Si kay Chris Laikal Libron, kay Marvin Hilay, mayo lang dira nga pagpaurok-urok. Magabalik ang Action Night Patrol. When we come back, balik ka report ni Action Night na Boso pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagservisyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik din sa ito sila pagpangalagad. May gabi dira sa pamilya Rigada. Aling kay John Rigada ang panamyaw. Sa kay Eduard de la Paz da. Toto Eduard, may gabi igid. Ti, way kita da. Tumayo kitang pusing-pusing mo sa FB mo. Daw model ka ha. Good evening, Aksirek. Tamiyaw ko lang frontliners sang Iroreko. Alin kay Remy Villamarzo. Toto Agustin Barayoga da, may gabi kaya pa urok-urok git. Ang mga senior nga may sapman nga makuha. Mother ko, senior citizens, pero ga istar sa house ko di sa, dini, sa din nga house sa Villa San Agustin, Okinawa, Japan. Okay. Ni Raffles. Depende kung why sa pensyon. Pag hindi sa miyembro sang purpose, pwede gidi. Marilo Katinoyda, mayong gabi. Nagapaurok-urok ito. Sakay Impasi Lins, Araman, sa Singkang Airport, Purok Sigay, gapaurok-urok man. Salamat gid kay Impasi Lins. Sa kay Jos Pine Espina, sa katandans lang, Dilicano family sa Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Mr. and Mrs. Dilicano Kagdari. Salamat gid sa inyo dila kapag paurok-urok. Balikan ta si aksyon na Eddie Raboso sa aton sining Patrol 3
sa atong sining nga pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari si Aksyon din na boso sa Malayco Report Patrol 3. Aksyon na din, Piskamak. Aksyon na din. Action Eric, walo ka mga persona ang nagkaladagpan sa siyudad ng Bacolod sining gabi nga naglapas sa Enhanced Community Quarantine. Sa record ng kapulisan, may isa nga nadagpan sa Police Station 1, tatlo sa Station 2, isa sa Station 6 kag tatlo man sa Station 8, samtang wala naman may nagkaladagpan sa Station 4 kag 7. Sa pinakauling nga record ng Operation Section ng Bacolod City Police Office, may 833 na ka mga persona ang naglapas sa curfew umpisa Marso 30 tubtob Abril 20. Ang top 10 nga mga barangay action Eric sang curfew violators nagapanguna gidining barangay Mansilingan nga may 191, may 124 naman sa Banago, 62 sa barangay Sumag, 51 sa barangay 2, 46 sa barangay Takuling, 41 sa barangay Villamonte, 30 sa barangay Alihis, 27 sa barangay 40, 24 naman sa barangay 1, kag 19 naman sa barangay 18. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niyo Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol. Salamat ginaksyon na din na boso por tinang tisang migo kuya. Nya pare diri sa amon BH banog lista. Tanan nga bata lista. Nakabaton dala pa ang mga utod niya nakabaton. Natani pati doon natani na lista ya para makabaton. Ay Diyos ko nga pangabuhi. Ano mo nang budlay ko sa mo? Kung sa na sa liga mapag-usat ito mo pang naga waslik poder. Ayo. Great ko da si Ana Nomos, kag Melanie Milorca, Alan Pitogo, Restman Civilio, Ronald Policarpio, Jerry Pedrajas, James Vibanco, Gapa Urok-Urok, yung mga Agrocom Security Force na destino Santa Clara. Si Mr. Mrs. Pablito Benedicto da may gabi, sa kay Oscar Guanzon, may gabi dara sa imo sir. Sa kay retired Police Captain na Renato Ofamin and family, sa kay Basilio Dominador RTPC III, para gapa urok-urok man. Sir, good evening, kapamati. Gid ako sa programa every night, kada aga. Versus worker, distress, sa disability means, qualified na ang may mga OFW nga wala sila kapadala sa ila pamilya Pilipinas. Lockdown man to sa abroad at UOE. Luoy man is Kokoy D ni Guro. Membro man isang kwan sa OFW Guro. Si Koy si Pilda, mayong gabida. May lang nga pagpaurok-urok da. Sa kay Miarfe Harina, check attendance lang siya. Sa kay Annalyn Hodenbach, na good morning from Canada, good evening sa inyo da. Kamusta sa ang quarantine da? Ate sige gidi. Sa kay Remy Villamarso, Girly Cruz. Sa kay John Lennon, La Pera Figar. Aga pamatigid sa ato sila pamalagad gabiyahe kuno sikad pro night patrol ang iya ginapamatian. Sa barangay Recreo, Pontevedra, damo senior, wala kabaton shop nan. Salamat sa tamyaw idol Basilio de Menador at Epicia III. No problema. Sa mga security guard na lang nga nagamonitor sa aton, mayang gabi dila kag manon dila nga pagpaurok-urok sa inyo ha. Sa kay Leo Shocon Perez and family, ara mano. Sa kay Rick Smash Bacolod, gapa urok-urok gid pamati diri sa inyo para tuntunan. O sa aton nga mga
kauturan lang nga naga-monitor. Uy, ula ligmat ka mas kawati ha. Basi wili ka mas COVID-19 ang inyong mga balay nyo. Basi wala nyo mayo masiradhan. Ga sakol ta permis COVID bro. Ang COVID nga itom ulo, amo nang delikado. Kaya basi kung isalakayon ka bla, daw ka delikado. Kralangit nga antes magtulog, i-check ana yung mga bintana nyo, portahan nyo da, gate nyo. Kasi naka-unlock bla. Way masira. Tapos na pagsulod sa kawati. Hindi ka mo maghalak kasalig ka maido ka mo ha. Isang unang kawatan, hadlok sa ido. Subong ido, hadlok sa kawatan. Kaya ang kawatan, gakaon ido. Ang mga delikado da. Kaya yung atong kapulisan, way labot yung masako, mga divider lang ila sining personnel. Hindi tanan nga kasuok-suokan sang mga purok sa barangay, malibot sa atong kapulisan. Salamat gani atong kapulisan kaya may mga ara makita mapisan mga barangay tanod nga nag-assess mga nagalibot sa tagsa ka mga purok sa tagsa ka barangay. Isa rin sa ginapabugal ko yung akong tanod sa barangay Panukoyo. Way gadya untat ang libot hasta magkagahon. Way labot sa mga nagabantay dira sa gate nga hasta man mag-aga sa mga kalye-kalye namon daw la along the highway. Nga naka-duty kada yung tanod nga nakadistino. Way labot sa mga nagarubing namon dira nga salakyan sa tanod sa mga sa mga suludlon nga mga purok. Sakay Ivan Salmi Hanulino mayong gabigid sa Manila ga monitor man sa aton si Rubio Pabalati. Sa Paranaque City ara man si Rayman Magkilat Modesto. Ga kwan man ga paurok-urok man. Nabtan ko sa Kabangkalan, wala na ko kabalik sa Bacolod. Monitor kami diri. Kamugaw Kabangkalan, si Junior de los Santos. Si Jan Langusta, araman ga paurok-urok man pamati sa aksyon Night Patrol Program. Sa Pahanukoy ara si Joel Duran, kapamati dalin kay Rosales, Ana. No si Ibok, si Aldrin Piyos gali, sang Sambilis ga monitor man siling ni Basilio Dominador RTPC III. Sa tatlo ko bata, Engineer Patrick, Engineer Jomar, at bunso kong Anghelo. Dalin kay Girly Cruz, nga naga paurok-urok man pamati diri sa inyo palatuntunan. Bo salamat gid sa inyo dira nga paurok-urok pamati sa aksyon Night Patrol Program. Si Raymond Aguilar, liog ko tamyaw pamilya Buenaventura kay tata kag kay Roy kapamati subong simo programa. Happy birthday sa amon amay Jaime Aguilar, 77th birthday ya subong adlaw. Bo happy birthday gid baw. Naporok-urok si Toto Raymond Aguilar sang Pabtoda Bangga Sigasco. Salamat gid kay Toto Raymond Aguilar nga nagapaurok-urok gid always sa Aksyon Night Patrol Program. Muling mga abid listener nga huway punaw ga pamati gid sa Aksyon Night Patrol Program. Sige. Kay Anabel Garcia da may gabi ha. Anabel Garcia, tangob tamyaw ko lang sityo taga sityo Bita, Cadiz, Nanay Amparo Ligarde, Inday Poca kag Mitso.
Halin kay Annabel Garcia. Sa kay Maria Victoria Lobaton, araman ka pamati sa ito, no? Happy birthday, sister ko sa Batangas. Ani Raffles, ang naga-tamyaw. Kyle Billones, happy birthday. Halin kay Inday Blasa. Sa Quezon City, Juliet Mondea, kinatamyaw ka ni Juliet Honyo sa atong sininga palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not too. Kay Boy Ordas da, mayang gabi da. Boy Ordas. Sa kay Hernol Valsa. And I'll try not to. Uto ko ta sandumanan si Jumong Ison ginatamyaw lang kay Nosi Ibo. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Limano, Nagsalit Patrol Program. Miyerkules nga edisyon, magatakopi ni Tipuraryo. Balik ini buwas, same time, same station. Enrique Junior Arizala, amanti, may kabida. Shout out Sir Eric sa mga Food Panda Riders. Siling ni Hernol Valsa. Junior de los Santos na may gabi. Naglawas ang akon anak second birthday, Jimmy de los Santos. Sa kay Jane Balenyada, sa Balenya family, happy listening. Juliet Hunyo, may gabi. Ato sa mga patrola, unit reporters in action, kanapalakay karabay sa kay action Eden Aboso, back to back sa mga piloto, action Nani Kirao, New Center action Andy Pensor. Technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar. Backup ka Security Guard Tunog Banwa, back to back ka Security Guard Campaner with IT expert action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarog, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Jonathan Rinaxi, may gabi, kay Annie Raffles. Sa Asam Station Manager, Action Una Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang kurman Action Light Patrol Program, Lunes, Top Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, Lisaling Adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binuwa kwarpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.